Muli na konta niya ang biktima nga si alias Leonard, 28 anyos sa La Paz, sang biktima ini isang snatcher. Natabong insidente sa barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City, alauna 35 sang kaagahon Agosto 12. Ang sospek ang kilala kay alias John, 25 anyos, sang Lemery, Iloilo pero temporaryo nagatiner sa La Paz. Sandig sa investigasyon, nagalakat sa service road ang biktima sang ginilipot ni sa sospek tungod nga tuyo nga agawan ang iyang cellphone. Giniliab kag nagtumugay sila nga duwa. Pahayag pa, nagsingkit ang biktima kanabatian sang nagalambay malapit sa lugar. Kag gilayon nga ginreport sa police patrol nga naga-standby sa guwa sa Smallville Complex. Nakapalagyo pa ang sospek pero natigayon nga nadakpan sa Taytay Lapos sa barangay Nabitasan, La Paz. Dugang pa, may record naman ang sospek sang pagpangawat sa panuwas ng Lemery. From AI, kita-process ang suspect na kaya sa likod hindi abda nagagawa na siya pagkagawa siya. Kag mga ka-K5 yara naman sa kustodiya sang pulis ang sospek kag napasakana sang kaso nga robbery. Balita nagikan sa Distrito sa Mandurriao. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.